Basta gani 140/90 ang blood pressure, makabig na hindi nga mataas nga blood pressure sa isa ka tawo. Ang normal, dapat less than 120/80. Stage 1 hypertension kung ang blood pressure yara sa 130/139 ang systolic o kung ang numero sa ibabaw. Kag 80/89 ang diastolic o kung ang numero sa idalom. Kung magtapak naman sa 140/90 o kung mas mataas pa diri, stage 2 hypertension na ini. Sunod sa cardiologist nga si Dr. Michael Cabalatungan, sa stage 1 sang hypertension, usually, change of lifestyle ang gina-recommend sa mga doktor. So, stage 1, for example, you may or may not treat. We always go for lifestyle. So, lifestyle, ginayaan na yung una. So, meaning, kung magkato ka sa doktor mo tapos mag-amo ng mga blood pressures mo, for example, it doesn't mean nga sugdan ka din bulong. No, it's full evaluation, ginayaan na. Sa stage 2, kinahanglan na sang bulong o kung maintenance. Kung magsugod na sa maintenance, usually, pang lifetime na. Pero pwede man lang pang long term. Kag tumalagsahon lang nga nagakatabo nga ang maintenance, ginapauntat. Ang pinakarekomendasyon, change of lifestyle. Ang first gid na iya is lifestyle. Frontline gina per me ang lifestyle modification. So that includes the diet, regular exercise, less stress sa work, healthy routine on your part, and amo na siya, no? So those things really carry a big role in terms of managing hypertension. Amo gina yung first. Pagkatapos ang 3 kung 6 kabulan nga amo sa gihapon, mataas sa gihapon ang blood pressure, dira na nagareseta sang bulong ang doktor. Pero kung may bulong na, ginakulbaan na ang pasyente pero ginaklaro sa doktor nga ini ang bulig kay hindi mapaayo ang lifestyle. Gani kinahanglan na sang bulong. Pero ang bulong nga ginareseta pwede pang long term o kung short term, depende sa gihapon sa lifestyle. Ginapabalik ang pasyente para regular nga malantaw ang improvement kay basi pwede i-adjust ang bulong. Pwede buhinan o kung dugangan. May mga kaso nga ginabuhinan pero talag sa langgit. Pero dapat ang doktor ang ma-recommend kag hindi ang ikaw mamato-mato untat sang bulong. Ang internet o kung ang artificial intelligence ang guide lang para may duga nga ihibalo. Pero hindi ini himuon nga basihan kung magtumar sang bulong o kung hindi. Amo nang gina-advise namon sila, please do not interpret that on your own, no? It's okay to read for you to understand, pero for you to execute it, to apply it to yourself, nga daw doktor man kamo be for example, because that's what the AI has suggested, wrong gina siya. No, kay ti syempre inang mga ang AI or butangta ang algorithm ni sa computer they don't identify you as a patient mo. Hindi wala siya kabalo sa imo yang profile, no. So kung magkadto kaya sa doktor we customize it based on what we see sa pasyente. Usually, ang hypertension wala sang symptoms. Nagakaibaluan lang nga ang pasyente mataas ang BP kung magpaidalom na sa annual physical exam. Kung 180 and above na ang BP, may ginabatsyag na ngalingin sa ulo o kung pagpalanghugot sang tangkugo. Ang diet, ang isa sa mga dako nga mga rason sa pagsaka sa blood pressure. Ang sobra kaasin nga pagkaon naga-trigger sang high blood. Kung hypertensive na, likawan ang parat nga mga pagkaon, parehos na lang sang ginamos kag uga. Ang fast food, likawan man. Sa kasakuon sang tanan, wala na sang oras magluto gani, nagakaon na lang sa fast food. Mataas man ang asin sini. Ang asin, sa tunti kita nga daan Filipinos, we love salty food, di ba? Yeah, because it retains fluid. When you have high salt content sa lawas, retain na siya fluid, that's volume, that increases blood pressure, no? So the same thing happens kung maghala ka kaon sa taman ka asin ni pagkaon. Ang pagpanigarilyo kung sobra-sobra nga intake sang alcohol, ang dugang pagid nga makakos man sa mataas nga blood pressure. Ang physical activity o kung exercise isa sa mga dako nga factor nga makabulig panubo sang BP. Gani ang walking, paggamit sang hagdanan, gardening kag panilo sang balay, ang pila sa mga dako nga bulig para makapabala sang isa ka tawo. Sa Riverside Medical Center, mayara naman sang Physical Medicine and Fitness Center o kung PMFC kung sa diin guided sang health professionals ang imo nga pag-workout.
May gina-offer man ang ospital nga 24-hour ambulatory blood pressure monitoring o kung ABPM kung sa diin sa sulod sa 24 oras. Gina-monitor ang BP sa isa ka persona para mas accurate ang pagkuha sa iyang BP. Kung parayon nga nagataas ang BP, may mo ini makaapekto sa heart. Gani gina-recommend man ang electrocardiogram o kung ECG o kung chest x-ray para makitaan nga may enlargement o kung hindi normal ang function ng heart. Initanan ang available man sa Riverside Medical Center. For more inquiries, tawagan lang ang number sa screen.